Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa K-Cat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros sa buong adlaw. Doktor nga ginpatay sa Gihulgan City, biktima lang sang red tagging kag idi spokesperson sang NPA suno sa Karapatan Negros. Sa Bacolod, Barker ginpatay sang riding in tandem samtang nagatindog sa higad sang dalan. Alkalde sang Talisay nagaabi-abi sa plano nga pagsaylo sang Kapitolyo sa ilang nga syudad. Mga ospital ginapandaman na sa posible nga pagsaka sang kaso sa COVID-19 sini nga holiday season. Kag sa good vibes, aton libuton ang nagkalinaing mga Christmas lights kag decors sa mga LGU sa Negros. Ini tanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, sininga semana pagasuguran ang voluntary nga rerouting sa mga depasahero nga salakyan gikan sa sur nga bahin sang Bacolod. Suno sa kay Councilor Dindo Ramos nga pamuno sang Committee on Transportation, voluntaryo ang pagahimuon nga rerouting depende sa mga driver sang depasahero nga salakyan nga nagabiyahe sumag pahanukoy kag tangub kun bala magalabay sila sa Ayala Capital Central. Kutob sa mga driver nga magdesisyon nga maglabay sa Capital Central ang paghahatagan sang incentive sang tagdumalahan sang Ayala. Pati ang banago nga depasahe nga salakyan ang sarangman makabiyahe padulong sa Capital Central. Sa number 9, samtang nagahilapit ang Pasko, tayuyon man ang demand para sa baboy. Inisunod sa kay Dr. Rinanti Dicena, ang provincial veterinarian. Sa una nga duha ka semana sa Disyembre pa lamang, masobra na sa 3,000 ka mga baboy ang na-ship out sa probinsya sa mga lugar sa Luzon nga naigo sa African swine fever. Sa Nobyembre, 4,500 ang kabilugan nga na-ship out kag suno kay Dicena, malampuwasan ini sa bulan sa Disyembre, labi na nga may duha pa ka semana nga nabilin. Pero magluwas ini, amat-amat naman nga nagasaka ang local demand dala na sang holiday season. Dugang pagidiri ang kampanya sa probinsya batok sa mga pork meat products nga ginabaligya online, labi na nga hindi masiguro ang source ni. Sunod sa kay Dicena, ang among kampanya nagatugas ang local demand para sa mga locally produced pork meat products. 201.76 centimos ang average nga presyo sang kilo sang baboy sa probinsya. Nagsaka ini sa piso kag 38 centimos kada kilo kung ikumpara sa presyo sang nagligad nga semana. Suno kay Dicena, may nagakaigo nga supply kag estable ang presyo. Nag-pick up man ang demand because nag-increase ang supply nga circulate sa market. In terms of backyard swine, nag-increase ang ila supply because nagpadala man sa Manila. So ang commercial and backyard may instead of 4,000 to 5,000 ang imong ginpagwa, so may ara ka nga regular nimo nga consumption, nag-increase sa jutay. Sa number 8, isa ka low pressure area ang yara karon sa nasidlangan nga bahin sang Davao City kag ini ang magadala sang ulan sa Eastern Visayas. Sandig sa weather forecast sang Pag-asa, manubo ang posibilidad nga mangin isa ka bagyo ang LPA. Ini ang ginalantaw nga magalabay sa Eastern Mindanao kag magadala sang ulan pati na sa Caraga kag Davao region nga mahimo magtuga sang pagbaha kag landslide sa mga apektado nga lugar. Nagaapekto naman ang easterly sa iban nga bahin sa Visayas pati na sa Negros Occidental. Ini ang magatuga sang mainit nga panahon kag lapta-lapta nga pag-ulan. Mabugnaw naman ang huyop sang hangin kun aga kag gabi, bangod sang northeast monsoon o kun amihan. Pero ginapanugyan sa gihapon ang publiko nga mag-monitor sa lakat sang panahon. Sa number 7, Bacolod City Mayor Evelio Leonardia nagpagawa ng executive order nga nagalakip sa pagsunundan sa pagpatigayon sa Christmas party.
Sa idalom sang EO, ginahaylo ang publiko nga kung mahimo, limitahan ang paghiwat sa Christmas party o kung pagdipon-tipon sa mga miyembro sa isa ka pamilya kag hindi na mag-ibitar sa iban pa nga mga persona. Kung hiwaton ini sa sulod sang balay, sundon sa gihapon ng physical distancing. Ginahaylo naman ang mga kumbuyahan kag mga talatapan nga maghiwat na lamang sang virtual Christmas party. Ginapahanumduman ang mga magahiwat sa gift giving nga kung mahimo estrikto nga ipatuman ang minimum health protocols kag siguruhon nga hindi magdagsa ang tawo. Para naman sa mga magabaton sa mga regalo, i-sanitize ana ini. Kung mahimo hulaton ana ang 3 tub 5 ka adlaw antes nga buksan. Ginadumilian man ang pagpatigayon sang face-to-face nga caroling. Sa number 6, Department of Health ang nagapahanumdum sa mga ospital nga maghanda sa posibilidad nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sini nga bulan sang Pasko o kung sa pagsulod sang bag-ong tuig. Ginpahayag sang Deputy for Medical sang Bacolod Emergency Operations Center nga si Dr. Chris Sorongon nga ila igasapol ang mga tiglawas sa 7 ka mga ospital sa syudad para maistoryahan ang ila pagpanghanda nga himuon. Sa karon mayara sa nga 201 ka mga COVID-19 hospital bed sa mga ospital sa syudad kag 26% lang sa karon ang okupado. Gani kampante ang EOC nga hindi makulangan sa nga COVID-19 beds sa mga ospital. Pero ang ginakahangawan sa karon sa EOC amo ang nagasaka nga hospital admission sa mga pediatric ward sa mga ospital tugas ang respiratory problems sa mga kabataan. Ini ang rason kung nga ginapahanumdum sang EOC nga likawan gid anay sang mga ginikanan ng pagdala sang ilang mga bata sa mga shopping malls kag mga lugar nga madamo sang tawo. Ang iban sa ila, hindi siya COVID, ang iban sa ila may COVID man, but ang ka-alarming lang sa aton nga mga pediatrician is that nagulpi, nagdamo ang may mga respiratory symptoms. That's why even gani sa aton nga iwas paputok program sa Department of Health, gina-discourage na ang ato mga pumuluyo nga magpalukok mo, di ba? Para at least, karon kung magdamo firecrackers injury-related naton nga matabot sa Bacolod, ina sila, madugang pag ina sila sa pag-utilize sa mga ospital naton diri sa syudad. Sa number 5, mga empleyado sa probinsya sa Negros Occidental ang magabaton sang 40,000 pesos nga bonus lakip na incentive sa sulod sang sini nga semana. Inisunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling nga ini ang nagalakip sang 10,000 pesos nga collective negotiation agreement bonus, 5,000 pesos nga productivity enhancement incentive, kag 25,000 pesos nga incentive benefit for exemplary service. Ipaagi sa mga automated teller machines ang pag-release ang kwarta nga magasugod sini nga semana. Labing ginapasalamatan naman ini sa presidente sang Progressive Alliance of Capital Employees nga si Rinelo Lastiere. Sunod sa iya, pagkilala ini sa pagpangabudlay man sa mga empleyado. May 3,200 ka mga empleyado ang Kapitolyo, lakip na casuals. It's a way of rewarding the efforts also of the workers in their sacrifice during the pandemic sa pagserbisyo sa aton mga utod, mga negrense. So, padayon sila yung nagserbisyo despite sa kalatabo. And the commitment of the employees to continuously support and be the instruments ng aton nga probinsya sa delivery sa serbisyo sa aton nga pumuluyo ara gidya amunang ibaylo naton sa aton nga bonus iga-enjoy nila, so dako gid nga blessing. Sa number 4, Talisay City Mayor nag-aabi-abi sa nga plano sa probinsya nga pagsaylo sang Kapitolyo sa ila nga syudad. Sunod naman sa gobernador kun madayon ang plano, ila ginalantaw nga ini ang magadala sang pagtinad sang ekonomiya sa amo nga lugar. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sa mahigad lang sa Bacolod Silay Airport Road sa Barangay Matabang sa Talisay City, nahamtang ang 25 hektaryas nga duta nga nabakal sa Panguluang Probinsyal. Diri tuyo nga ipatindog ang bag-o nga Kapitolyo sa Negros Occidental. Sunod sa Provincial Consultant on Economic Affairs nga si Anay Congressman Alfredo Benitez, ini ang ginaplanuhan sa karon ilabi na nga wala man sang jurisdiction ang Negros Occidental sa Bacolod kung sa diin nahamtang ang Kapitolyo sa karon. It's kind of hard for the province to be situated in a jurisdiction they have no control.
So it makes sense for the province to really be in the area where they have jurisdiction. Sunod sa kay Governor Eugenio Jose Lacson, tuma na kagutok sa mga dalanon nga ginapatindugan sa propiedad sa probinsya, kag tuma na ang traffic, gani ilagi na lang taw ang posibilidad nga ibutang ang bagong kakapitolyo sa Talisay. Nagpabutyag man sang suporta ang mga alkalde sa mga LGU sa sininga plano, kay madugay na gid man ini nga plano sa nagligad pa nga administrasyon. Building the new government office, provincial government office here in the area, it will be so crowded already. No? We will have a problem with parking. Must remember, the building beside it will be a commercial building. Okay. And so that idea has been thought about since last year. Sa press statement, nagpabutyag sa iya nga pagpasalamat si Talisay City Mayor Nili Zare sa sininga plano sang gobernador, kag nagapati siya nga dako ang mangin bulig sang sininga plano sa ila ekonomiya kag pag-uswag. Si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz naman, amo ang gitagaan sang responsibilidad sa paghibalo kung pila ang gastuhon, kung padayunon ang proyekto sa Bacolod, kag kung isaylo ini sa Talisay City. To determine ano gid ang variation, no, kung may ara, kung isaylo tang structure dito, no. But this is a chance that Governor Bong Lacson, Vice Gov Ferrer, our SP, as well as Kong Albi, and our other congressmen would like to take this opportunity nga kung maka-develop kita growth centers sa aton nga iban nga cities, this is the time. May kapin sa 1 bilyon ka pesos nang napain nga pondo para sa amo nga proyekto. Nagapabilin ini sa gihapon sa planning stage, kag tuyo man sa gobernador nga konsultahon anay ang business sector kung ano ang paglantaw nila sa sininga plano. Samtang ang Capitol Building ang magapabilin man sa gihapon, kag tun-an pa kung ano ang pagahimuon dire. Sa number 3, prioridad sa karon sa Philippine Drug Enforcement Unit sa Western Visayas ang sudad sa Bacolod kag Negros Occidental sa ilang drug clearing operation. Inisunod sa kay Shay Tanalion, ang Information Officer sa PIDEA. May 23 ka mga barangay nga nadeklara drug cleared sa Negros Occidental kag Bacolod sang kahapon. Pero sunod sa kay Tanalion, 34.10% lamang sa mga barangay sa Negros Occidental ang drug cleared kag 16.30% naman ang sa Bacolod. Sunod sa iya, ang Bacolod kag Negros Occidental ang ilang focal point sa rehiyon na tungod madamo pa sa mga barangay diri nga kinahanglan nga i-validate kag kalabanan sa mga nagkakuha nga mga ilegal nga droga sa rehiyon ang gikan sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang Antique, base sa report sa PIDEA, ang may pinakamadamo nga barangay nga drug cleared, 99.66%. Nagasunod ang Aklan, Iloilo, Nagasunod ang Aklan, Iloilo Province, Guimaras, Capiz kag Iloilo City. Ang Bacolod kag Negros Occidental ang mga pinakaulihi. Pila sa mga pagpanghangkat amo pagpaidalom sa rehabilitation program sa mga drug surrenderers bangod sa pagsira sa mga facilities kasunod sa pandemic. May mga sightings man sang drug personalities sa siningang mga lugar. Sa number 2, lalaki nga nagatindog lang sa bangga ginluthang sang riding in tandem. Patay ang 35 anyos nga si Mitchell Yap matapos siya tiruhon sang riding in tandem kagabi sa Purok Maanyag sa Barangay Alihis sa Bacolod. Sa investigasyon sang PNP, nagatindog lang sa bangga ang biktima sang gilayon lang siya punduhan kag tiruhon sang wala pa makilalaan nga mga persona sakay sa motorsiklo. 5 ka beses nga gintiro si Yap nga nagresulta sa iya kamatayon. Sunod kay Police Lieutenant Conrado Espino nga pamuno sa Police Station 7, posible madugay na nga dumot amo ang motibo sa pagpatay sa biktima. Si Espino nagsiling man nga ang iloy sang biktima ang nagtuad nga nagausar sang illegal nga droga si Yap, pero wala siya sa watchlist sang PNP suno sa pulis. Padayon pang investigasyon sang kapulisan. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, doktor nga ginpatay sa Gihulngan City sa Negros Oriental ang nakapalayag nga daan sa iyang kakulba bangod ginapasibangdan siya nga katapos sang NPA. Ini sa video nga kuha sang Diocese of San Carlos sa 2019. Samtang Karapatan Negros ang nagsiling nga ang doktor biktima sa nagakatabo sa karon nga red tagging. May report si Marcian Muyko. Mary Rose Henisan Sanselan.
nagtrabaho ko diri sa gihulngan LGU. Sa sining nga video sang Diocese of San Carlos ang Setyembre 2019, gintuad na ni Dr. Mary Rose Ancelan, Incident Commander sang gihulngan IATF, nga ginakulbaan na sa magwa bangod siya ang ginaakusar nga katapo sang CPP-NPA, kag ginapasibangdan nga si Ka JB Regalado, ang spokesperson sang Leonardo Panaligan Command sang NPA Central Negros. Sunod sa doktor, ginakulbaan na siya nga mapatay. Akusahan ko nga ako kuno si JB Regalado. Mo na siya commander or head sa CPP-NPA. Helpless ko ato nga kuan. Dayon, every time gani ko mo gawas kay mo trabaho, kana bang paranoid na ka ba? Dayon, of course, mahadlok man jud ka nga mapatay ka. Ang ginakulbaan ni Dr. Sancelan natabo sa tong Martes ang hapon. Si Dr. Sancelan kag ang iyang mister nga si Edwin ang ginpatay sang riding in tandem sa sulod sang ila subdivision sa Barangay Poblasyon sa Gihulngan. Suno kay Clariza Singson Dagatan, Secretary General sang Karapatan, si Sancelan ang kabahin sa hit list sang isa ka vigilante group. Kag dako nga kabutigan ang pagtudlo sa iya bilang si Ka JB Regalado sang NPA. Dako na yung kabutigan, pinalagpat ina bisan sinulang kurunahan kag butangan nila yasang amo na nga mga aliases kag akusaron nila, no? So hindi nag-prove, no, ang pagkapatay ni Doc Sancelan kag ni Sir Edwin, nag-approve nga ang red tagging kag pagbutang sa mga listahan kag mga harassment ini naga-equate gid sa killing. Si Sancelan ang nangin kaalyado man suno kay Singson sang mga people's organization sa Gihulngan, kag siya ang masami nga nagabulig ilabi na sa mga kubos. Wala sang iban pa nga may motibo sini, no? Hindi lang ni simple nga vigilante group kundi sa likod sini mga state forces. Naghatag naman ang provincial government sang Negros Oriental sang statement angot sa pagpatay kay Sancelan nga ila ginakabig dako man nga kadulaan sa syudad sang Gihulngan. Ilabi na nga si Sancelan ang incident commander kag city health officer sang syudad. Si Governor Ruel Digamo ang nakigsugilano na sa provincial PNP. The governor has already talked with NOPO, the provincial director, about the incident with the instruction for the PNP to investigate the matter very seriously and ultimately bring the perpetrators to justice. Si Bishop Gerardo Alminaza sang Diocese of San Carlos ang nagpanawagan man sang madasig nga paghatag sang hustisya sa kamatayon sang mag-asawa nga Sancelan. Ginhangkat man ni Alminaza ang pag-isa sang tagsa agud ipanawagan ang pagkondenar sa pagpamatay sa mga sibilyan kag government servants pati nang pagpanawagan sang pag-untat sini nga mga pagpatyanay. Marcian Muico para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, aton libuton ang pila ka mga local government units nga nagdala sang kalipay sa ilang mga pumuluyo paagi sa Christmas lights and decors. Yaring report ni Marcian Muico. Sa tunga sang dulom dala sang pandemya sa bugos nga pungsod kag kalibutan, ang tagsa ka mga LGU ang naghatag naman sang kasanag. Inipaagi sa pag-switch on sang ilang mga public plaza nga ginpatahom para sa espiritu sang Pasko. 4, 3. Sa Banwa sang Tuboso, may pa-countdown kag pa-fireworks pa sa pag-switch on sang Christmas lights and decorations sa Sergeant Nicolas Mahusay Watchtower sa Banwa. Ini ang nangin atraksyon naman sa mga residente ilabi na kun gabi. Ang Banwa sang Isabela ang may ara sang switch on man sa ilang nga pagpatahuman sang public plaza subong nga Pasko. Nangin masanag man ang palibot sa City Hall kag Public Plaza sang La Carlota City bangod sang switch on sa mga Christmas lights. Sa Negros Oriental, nangin masanag man ang pila ka mga LGU bangod sang mga Christmas lights and decorations, kaangay na lang sa syudad sang Tanhay, syudad sang Bayawan, kag hindi magpaulihi ang maduagon nga dekorasyon sang Kapitolyo sang Negros Oriental. Marcian Muico para sa Digicast Negros. Barb, dugin tour lang ta ni Marcian, tour of lights. Dugin tour, kasi nila yung mga Christmas lights and Christmas decors sang tagsa ka mga LGU, hindi lamang sa diri sa Occidental, but also sa Negros Oriental. Amo ning mayo sa mga virtual nga ceremonial lighting no, kay biskan wala ta to physically, kita makasaksi sa mga lain-lain nga decors and designs ang tagsa ka local government unit. Oo, pero dapat hindi taman pagkalipatan nga maglikaw na lang sa pagtipon-tipon kaya hindi ko na malikawan mayroon sa mga LGU, although virtual, ginadagsa sa gihapon sang tao ang ilang lights on ceremony. So, likawan na lang kung pwede ba lang sa Facebook na naman taw. Hindi na napagkado dito para safe.
Basta iguruming out sang excitement pagdala sang sining mga pumuloy, nagakalipat sila. Kay pagkakita pa lang sang get ingad, wow, do katahom din. Dapat ipang 5, 4, 3, nagandason na palang ba? Yan, ang namin ko tatanahid lang magwa. But Correct. please, hindi pagkalipatiin yung kaugalingon ng inyong pamilya sining nga Christmas, siguro. Especially nag-war na ang DOH mismo, possible surge of... Actually, kung madamo, Barb, no, ang kaso, ginapaang na-expect na kita mo tipon-tipon, hindi malikawan. Oo. Halong na lang ta. Correct, I agree. Kagabuyan itong mga balita sa Negros, Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat eksakto kag balanse ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Barb, 8 days na lang. 8 na lang. Pasko na. Ako naman si Romeo Subaldo, tubtub sa buwas, mayong hapon.